Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ari naman na inyo kubus nga lagad, si Tito Wilma. Updanay naman kita tubtubtak na alas 3 sa siniiya nga hapon. Biyernes again. Pasalamat naman kita tungod Biyernes na naman subong iya nga adlaw. Kadasig lang sa mga inadlaw, no? Nobyembre 27 na tuig 2020. Pagkatapos buwas, Sabado, Domingo, Lunes, pagkamatis, Disyembre na yun, puwerte gid iya. But anyway, una-una sa tanan, sa liwat si Tito Wilma nagapangayo sa katahuran sa inyo. Malipayo naman nga pakig-upod sa inyo, tub-tub-tak na alas 3 sa sininga hapon, sa kutob sang aton malabutan sa kahanginan. Dira iya sa probinsya, sang Negros Oriental, Negros Occidental, diri sa Dekbanwas ng Bacolod, kag sa kaiping naton nga kaislahanan dira sa Isla sang Panay, sa Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique, Guimaras, Palawan, kag Masbate. Oy, kamusta ka mo dira? Kamusta man ang inyo panahon magluwas sa COVID-19 nga aton ginapangatubang? Ano na ang inyo dira iya sitwasyon bala nagaganhagan pareho diri sa amon? Nga bisan paano makayuhom-yuhom pero may paghalong. Di ba mo na nga itong ginahimo diri sa Dekbanwas ng Bacolod? Padayon kami nga nagahalong tungod gusto namon nga bisan paano. Makayuhom kami sa pag-abot sang panahon sang Paskwa diri sa Dakbanwas sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Okay kada, sige sang aton orasan mo, hamakin mo yan ha. Sa aton sa ni countdown, pila na lang 28 na gid lang ya. 28 days before December 25 Christmas Day and 35 days before New Year's Day, January 1 2021. Ay, abaw. Ano na siya, Tita We? Ang imo okay lang na siya. Relax lang ka mo, dara. Pa-share naman, B. Pa-share sang pa-share sang inyo, dara. Paniyaga? Anong inyo ginsaluhan, dara? Okay lang na siya, Tita Wilma. Baw nga mga anak mo. Sige lang, padayon gihapon kita. Ang pahanumdum ni Tita We sa inyo, hindi gid ninyo pagkalipatan ang aton pagtakod sang face mask, paggamit sang face shields, kung kita magwa sa aton puluyan, kag kundiin kamo dira iya makakadto, bisan sa merkado lang or bisan sa butika, kinahanglan gid ninyo ang paghalong. Amuna siling naton kinahanglan gid ya maghalong kita. Kay wala gid kita mahimo kung maghagay kita pasaway, kita gihapon ang maapektuhan. Alauna 40, Tita Wilma, Action Radio Philippine Standard Time. Sa iton dira mga palangga nga mga tagpalamati, especially sa iton mga senior citizen nga nagaupod sa aton sa
nga mga nag-upod sa ito niya sa ilatag sa ka mga radyo, no? Siyempre, 684, Tito Wilma, updanay kita. Kag sa FB Live, no? Paagi sa ito Facebook page, Action Radio Bacolod. Ara man sa amon sini website, pwede ka mo dira makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph upod man sang amon mga natipon nga mga balita sang Action Radio Bacolod News Center, 24 oras. Ara pagid na sa YouTube, kag pwede man kamo makapadala sang inyo mga mensahe. Dira sa iTunes sa ni chat room, pwede ninyo ma-type kag masend dira ang inyo sa ni mga greetings sa inyo mga palangga ato sa mga malayo nga lugar, ato sa iban nga pungsod, ato sa Luzon, ato sa Visayas, bisan diin. Okay lang na siya, okay gina siya. Pero sa mga wala naman, kang pamati lang sa ilang mga radyo, pagi sa inyo man mga cellphone. Sa nahambal na ni Tito Will, mapagi sa inyo mga cellphone, pwede ka mo makapadala man sa inyo sini mga message, inyo mga message, reaction sa ito man mabasa karon iya, nga mensahe alin sa itong text hotline, kag text hotline sa itong sini messenger, nga mga ginapadala nga mga istorya nila sa kabuhi. Kag syempre, Tita We, magluwas pagid sina, ang atong text hotline, inyo man greetings, pwede ninyo ma-send 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Okay lang na siya. So, kadto na kita anay, daligid lang sa update sang pag-asa kaina alas 11. Hindi ba lang may ginamonitor nga low pressure area o kon LPA? Pasalamat kita. Natunaw, Natunaw ang ginamonitor nga low pressure area o kon LPA sang pag-asa nga ari sa sulod sang atong sa nipungsod. Sunod sa pag-asa alas 9 kaina sang aga, Di ba Biyernes subong November 27. So alas 9 kaina natunaw ang low pressure area, Pero magadulot gihapon sa mga pag-ulan-ulan o kon may mga pag-ulan-ulan sa dako nga bahin sang pungsod. Ina resulta man sang tingob man nga puwersa sang tail end of a frontal system. Kung naman tinatawag nga shear line, ang ikog sang frontal system kag easterlies. Kag magaresulta man ina sang lapta-lapta mga pag-ulan kag pagpanaguob sa bahin sang Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Metro Manila, subong man sa Calabar Zone, sa Bicol Region, sa Eastern Visayas, sa Caraga, kag sa Davao Region. Tidala naman tato sa Eastern Visayas, pero sa diri-ari kita sa Western Visayas, di ba? Tito Wilma, kaina mo to siling na natunaw na siya. Ang Visayas, Palawan, dala ng Western Visayas, kalakip ng Calayan Group of Islands, sa Occidental Mindoro, ang aton sini panahon, magalumon, pagulugalum, tubtub nga magalumon ng aton kalangitan, may mga lapta-lapta nga mga pagpanalithi, kag pagtupa sang ulan, pati na pagpanaguubi na bangod man sa hangin amihan, sa northeast monsoon. Kag mahuyang naman tugtog kasarangan nga dapyas ang hangin halin sa nakatunda na sidlangan, ang mabatsyagan sa bahin sa Occidental Mindoro kag Palawan, lakip ng Calayan Islands. Kag ang kadagatan naman mangin kasarangan tugtog mabaskog naman ang pagdapyas sa mga balon. Temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental from 25 to 32 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw, nadlawan man sa sa pagsilak sa iya sinikasanag alas 6:03. Pero bantay alas 5:24 karon magatunod na si Haring Adlaw. Okay, ina nga ton sa ni update ya sa dalagan sang panahon. Kag magluwas man sina Tita We. Pila pagid na ito ni mga updates ari di kidom nami naman lang nalipay maganda nga itong tourism sinimo, kayo balikbayan, mga balikbayan ang mga foreigner nga asawa or bana
bata sa mga bata sa mga Pinoy, ay sus, pwede sila makapauli sa aton pungsod sa sulod sang 2 ka semana. O in 2 weeks, buat silingon kamo mga palanggan naton nga mga tagpalamati kung may ara kamo nga mga himata, no? Nga mga gusto iya magbalik diri basta mga Filipino citizen. Yes, pwede sila. Bisan ara iya, no? Ara pakita sa tunga sang coronavirus disease or COVID-19 pandemic, bisan nag-eksperyensya pang pungsod sina, pahanugutan sila nga makapauli diri sa aton sa Pilipinas. Mga immediate family members sang mga Filipino, ang mga Pinoy abroad, San Halin, San Oman, umpisa Disyembre 7, na pwede gid. Ina basi man sa desisyonan, ginkompormihan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Kag inaman ginkonfirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga reporters, inigid lang iya nga adlaw. Siling ni Roque, Thursday, November 26, ang ginhabalya. Ginapahinugutan ang pagsulod sa Pilipinas sa mga Filipino citizens, mga foreign spouses and children, regardless of age, who are traveling with them starting December 7, 2020. Also permitted is the entry of former Filipino citizens, including their spouses and children, regardless of age, who are traveling with them. Teng pagsulod nila, syempre, sunod man sila sa pila ka mga kondisyon. Ilabi ng ginapanugutan sila nga makaangkon sang visa-free entry. Ina sa idalom sang Executive Order 408 Series of 1960. Kag kalakip man sa mga dapat nila siguruhon amo ang ila sini pagpa-pre-book sang quarantine facilities, kag pre-book sang COVID-19 testing sa isa ka laboratory nga ginadumalahan sang airport mismo. So, ginmanduan naman sa Department of Tourism or ang Department of Tourism nga magpagwa sila sa mga nagakaigo man nga guidelines para sa mga provisions sang mga nagakaigo lang ang mga provisions angot sa akomodasyon sa mga tao nga dapat magsunod sila depende syempre sa mga resulta sang ila COVID-19 test results. May angot man sina, syempre, malipay ang iba naton dira nga mga kauturan. Di ba, Tita Wilma? Kag ginakalipay man sang Department of Tourism ang mga desisyon sa IATF nga pahanugutan nga makabalik ang mga balikbayan. Tinatanaw sang DOT ang mga Filipino communities abroad bilang partners sa turismo sang Pilipinas. Bagay naman nga sa diin naton matanaw kag makita ginaton naapektuhan sang tuman sang pandemic. Sa katapusan man nga pagbulubanta sa Department of Health, sa aton sini Tita Wilma, sa aton sini update sa COVID-19 ang Pilipinas iya nagalabot sa pila 422,915 ang COVID cases diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag namigin sa Bacolod, 13 na lang sa aton update no, way ko ka-update kay na. 13 na lang ang nagdugang nga kaso. May record na tadi sa Bacolod nga 5,307. Ang Negros Occidental, 39 ang nagdugang. Nan. Kag pagkatapos, pila ng kabugusan nga records ng Negros Occidental, 5,688 na. Diba? 5,688 cases na. Kaya nagdugang ang 39. Pero sa bugos nga kalibutan, pila Tita Wilma, 60,715,719 ang
kabugusan nga kaso sang coronavirus. May isa pa ko din nga nasiplatan, lain naman yung nga kaso, Tita We, di ba? Sa Oman, sa Oman may babayi ito. Halos no, almost 500 ka mga kuring kag ido iya ang iya upod sa ila balay. Parting ability, no? Nag-umpisa lang gina, nagsugod lang gina sa isa-isa kakuring. Na? Ang gindala sang iya sinibata sa ila balay. Subong pila na, may 480 na kakuring, kag may 12 na kaido nga ara sa ila balay ginaatipan sa isa ka babayi sa Muscat, Oman. Aba. Nasiplatan ko na, kag sa report sang, sa report sang, Agency France Press. So, sa report nga, pila sa mga hinuptanan nga sapat ni Mariam Al-Balushi ang iya ginapangbuligan, inang mga stray bala nga mga kasapatan nga mga gala kung sa di ba? Inang ara lang niya sa dala, nagalaga, wala, kumbaga wala yabla pamilya, wala sang may nagaatipan sa ila. Hambal ganyan niya siya, my story with cats began with the first cat my son brought me. Gindalaan lang siya sang iya nga batang lalaki sang kuring amo lang ng ginhalinan na kag pagkatapos na pakaon niya, ginatipan niya ang kuring, sang uli nagdamo nga dagamo, ang kuring nga dan kadasig mabata, di ba? Kag halos daw dira na niya na hatag ang niya sinipanahon kag do nagalibot na lang sa iyang kalibutan niya sa mga kuring nga inang maagyan niya ginapangdala sa ilablay. Tungod sa apartment lang siya sang una naga-estar, tisiling niya limitado sa 3 or sa limitado sa 30 ang iya sini mga hinuptanan. So, ang ginhimo niya sang mag-retire siya, no? Sang mag-retire siya 1 year ago, nagbakal siya balay. Nagbakal siya balay, kag amo inang iya ginistaran, upod man sang mga kuring, puwerte Tito Wilma nga abilidad, no? Ginupod man niya ang mga kuring sa iya ginaistaran. Ti kadamo-damo sang mga kuring kag amat-amat may mga ido na. Actually, may video na mo makita nga nag-opdanay ang mga kuring kag ido sa balay. Bisan sa pagkaon. Hindi ba lang nga makita naton nga kasamisang aton niya mga olds masayang kun permi gabangigay ang kabataan daw kuring kag ido bala kamo na manajik nila daw kuring kag ido bala kamo wala kamo untat away pero sa iya niya kay Mariam ang mga kuring kag mga ido nga hinuptanan naga-unite nagaisa nagaopdanay sa pagkaon kag malinong sila na kalakip suno sa iya mga hinuptanan amo ang Farani cat nga si Amura gintawag kay Amura ina nakita niya sa Egypt sa Egypt niya sa Egypt yan na makita niya nakita iya na nga upod man sa iban pagid nga mga kuring ang himo niya ginpamang namangkot siya kagin bakal niya ina na ginpagbakal niya sina kay Amura after pila pa lang edad niya at the time 45 days old pa lang ang edad ni Amura na niya tisubong pila ng edad 5 katuig na siya kag maayo gid siya kag kagwapa kag katahom sa iya nga klase sang kuring. Tinghambal gani ni Mariam, nagagasto siya $7,800 o kunti sa aton kwarta katumba sila pila 390,000 pesos para sa iya mga hinuptanan iya nga mga sapat. Ina gasto niya sa sulod lamang sang isa ka bulan. Ay, pwerte. Hindi mayari man na di sa aton, di ba? Atong ginhalinan tong ido nan tapos nangita siya lote deragin pamutang ang mga ido nga mga nagalalagaw nga ginapangtipon kay hindi siya gusto nga pamatsyon ina. Okay na Tita Wilma, 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. So, relax lang anay ka mo dira kay mabalik si Tita Wilma dugay-dugay para naman sa pagbasa sang atong sulat sa sininga hapon. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Whatever your laundry needs, Pride detergent is all you need.
Hi, hello. No, sa itong dira mga palangga nga nagaupod man sa FB Live. O, okay lang ka mo? Okay lang. Okay man si Tita We. No? As long as ka up the night kada hapon, happy na ko, no? So, ada dira nagaupod subong nga hapon. Si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Hello, Ma'am. Good afternoon. Thank you, Gid. Na? Siling ni Ma'am Elizabeth. Silingin na tawe, oh. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet our Costrofil or Court Stenographers Association of the Philippines Negros Occidental Chapter President Mr. Reggie Gonzalez on his birthday today. Likewise to our classmates Juliet Manukan Rigulio and Hector Yulo on their birthdays today. Greetings from BCHS Class 1974. Thanks a lot. God bless you and keep you. Yes, ma'am. Thank you, kid. Buka nami sa iya bang ang topic. Di na to nadula siya. Hello, Sir Alex Montesa, Tita Wilma Celia. Ang topic mo para gid sa akon. No, happy na tana bisan paano. Ba, congrats, class 2020. April Joy Gaston. Good afternoon, watching from San Enrique. Sa mga taga San Enrique dara sa inyo tanan maayong hapon. Kag salamat gid. Wow. Good afternoon, Tita We monitoring. Love you. Hali naman ina kainday Jean Officer. Yes, Tita We. Kadtuan tadi sila. Kadtuan tadi sila bala ada Tita Wilma. April Joy, yes. Mayong hapon lang dira. Hover Pestanyo, Tita We, mayong hapon. Kay Alex Montes. Sa mga pamilya Celos, ang barangay Nabulaw, si Palay City. Sa pamilya Sornieto, sa barangay San Juan, Pontevedra. Especially sa kay Mrs. Caballero, sa Pahilanga Elementary School, Ma'am Herugelin, we missed you. Halinin na kay Sir Alex Montesa. Dira sa San Juan, Pontevedra sa mga pamilya Monte Castro. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Na, Tita We? April Joy. Yes, Dana Ina. Ginapagwit ko gali ang family Espigol. Si Tatay Mingo Espigol kag si Mama Lina from Inday Daresa, Lacerna. Kag mayong hapon tamiya ko akong pamilya diri sa Isabela. Keep safe, good health and God bless mga pita tawe. Salamat gid una-una lang Arman Regalado. Salamat gid sa imo. Mayong hapon. Ma'am Elchorita Ferrer, good afternoon. Salamat man sa pagtamyaw. Kag Tita Wilma, mayong hapon liwat sa imo upod sa programa mo sa adlaw sa madinuguon nga biyernes pertigid siya. Madinuguon gid ya mga dinala ni Sir Alex Montesa Puerti kaman kadalom daw. Leon Grace Laparan, mayong hapon padayon kami nga monitor diri sa Barangay Pandanon. Don Salvador Benedicto, God bless and more power. Action Radio Bacolod. Leon Grace, ikaw ang nagkatudi kapon. Sorry good girl, wala ko dayon kagwa, wala na kamo pagwa sang pagwa ako kung nag-ikamoto. No? Thank you, Ged, for coming. Okay, R.R. Montua Rehinio. Isa ka maayong hapon, Tita We. Ari ang akon binalaybay, subong nga hapon. Samtang nagapahunay-hunay sa pagpamati sa imo programa, nakahatagid katauhayan. Tamyawa palihog si Tatay Mingo Espigol, Mamang Lina, Daresa, kag Concepcion. Mga anak ko, Monitor lang midi sa Soberano Compound Valladolid. Jean Ignacio, thank you, Gid. So relax lang kamo da. Mabalik lang si Tita Wilma pagkatapos dugay-dugay naman relax lang kamo da. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating Mabasa na si Tito Wilma sa atong sini sulat. pagbawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ila. okay, so siningabahin mabasa si Tita Wilma sang aton mensahe halin iya sa messenger, pero tandaan ninyo ha, nalipat ko ginamaghambal. Alert ang inyo dira mga cellphone kay karon mabunot si Tita Wilma sa aton probable winner para sa aton SAP sa ARB province-wide kung sino ang makabaton sang 500 pesos nga cash. Okay? Relax lang kamuda. Ang sulat nga aton pagabasahon sa sininga hapon, halin ini sa nagapatawag kay Flor de Liza. Sa aton sa ni messenger, ang iya sinimensahe nagasiling, hi tita, kag sa mga listeners ng Action Radio, kag sa mga ara sa FB Live. Ako
Ako gali tawag lang kay Flor de Lisa, estudyante. May gusto lang ko nga i-share sa imo ta. Tuod nga may mga babae nga hindi man gwapa, pero damo sang nagapangaluyag. Kag may ara man nga gwapa, pero daw wala man effect sa mga lalaki. Tita Wilma, may angot dira ang akon problema. Bawo nga mga anak ko. May best friend ako. Halin pagid sang elementary kami. Sila Arnie. Gwapa siya, pero ano gani sila? Gwapa siya, pero buringot giniya. Buringot kay daw permi lang nagakorisong. Gani ginalikawan siya sang mga lalaki. Ako naman daw okay lang. May mga nagapangaluyag. Bisan ako kulang sa height. Morena, hindi ko gwapa tita. Pero friendly ako. Sila Arnie, neighbor ko. Kag very close kami sa isa kag isa. Hasta nga naglayo ay kami tungod sang kahisa. Abi mo ta permi ginahambal niya sa akon nga anga damo ko kuno admirer. Samtang siya isagid lang hindi pa niya type. Di hindi ko masabat ang iya pamangkot sa akon. Ang advice ko na lang sa iya, smile ka bala permi, kag hindi ka magkurisong? Amo lang to balata, madumduman ko, nga ginhambal ko sa iya. Halin sa to, ginalikawan na ako nila Arnie. Nagdugang pagid, kay ang iya crush, nangin boyfriend ko. Wow. Wala na siya nagabugno sa akon, Tita Wilma. Bisan mag-text ko sa iya, wala na gid siya nag-reply. Kabalo ko, amo ina ang rason. Worry man ko ta. Kay ti may updan man kami, kaglawig man amon relasyon bilang friend. Ano mayo ko himuon, Tita Wilma man? Flor de Lisa. Actually, ang iyang account name, lapit-lapit sa iya gamit na nga tawgon lang siya sa iya sini alias na. Sa imo, Flor de Lisa, una-una, salamat kid, kag maayong hapon sa imo. Ang una gid nga mahambal ni Tita Wilma, kung kaisa, kung hindi kahisa, inang, gugma balahaw, paamo ka na bala, hindi kiti tuod gid man mo, tungod sang gugma, kung kaisa, ang maayo nga relasyon sang mag-abyanay nagakaguba. Na? Tuod na siya. Na. Ti ikaw, ano abi kay ka hindi ka siling mo, ano abi kay ma-appeal ikaw? In short, gwapa siya, pero hindi siya attractive sa panulukan sa mga lalaki. Attractive man siya. O galing kay siling mo buringot. Nagapang-snap ko. Hindi tungod ko sang feeling niya. Kag sa pagtanaw, yes ka galingon niya nga gwapa siya. Di confident siya nga gwapa siya mo, no? Hindi dapat kung gwapa ka gwapa man ugali mo, no? Na, kag masilingat ti, sala mo na bala kung damo ka friends, damo sa may mga luyag sa imo, di mo yun na iya Flor de Lisa sala. Kay nga,
siguro palayuhom ka. Magluwas nga palayuhom ka, although nga hindi ikaw matahom suno sa imo, bisan morena ikaw, hindi ako magsiling nga putot ka. Hindi ka siling mo sa height, hindi ka man, wala ka man height. May height ka pero manubo, no? Hindi ka man matahom, pero friendly ka, kag palayuhom. Isa mo inaiya ka asset, kung nga makagather ka more friends, kag madamo sag ma-attract sa imo. Anon mo abing gwapa, konsuplada na. Ang nami mo yang asset, amo ina ang nakabulig sa imo. Masiling bala naton, duna nga katahom sang isa ka tawo. Ang isa ka maayo nga pamatasan kag kinaiya. Di bala? Isa pagid ang pagka-friendly mo. Isa man ina, kamaayo nga kinaiya sang tawo. Na, sang isa ka babae o kung sang isa ka lalaki. Ay ho, nga mga anak ka mo. Bisan ang beauty mo, pang beauty pageant, bisan pang Miss Universe pa nabi, kung daw hindi man nila matulon ang imo batasan, ti wala ka mahimo, di ba? Yes. Hindi na girl pagproblemahin, kung hindi ka pagsapakon, paamo ka na, titawe, no gay na. Hindi ka tituod man, pabayi lang siya balaanay, pabayi lang siya, na? Damdumon mo lang ya, Flor de Lisa, wala ka-atraso kay La Arnie. Best friend mo siya, kagbisan, wala niya ikaw ginasapak, subong, feeling mo ya best friend mo siya gyapon. Kag hindi mo ya pagpasugtan, nga tungod lang sang mga nagapangaluyag, tungod lang sang boyfriend mo, tungod lang sang iya crush nga naging boyfriend mo kaysa imo nga luyag, waya na ka man gin sa back, do something, biit, pabay ilang siya anay. Kaya hindi mo ya sala, kung sa imo nga luyag inang lalaki nga ina. Kag hindi mo man sala, kag imo yang pag-correct sang iya sala nga pamatasan, in a nice way man. Hindi bala, constructive ang imo nga paghambal sa iya. Ngang hambal mo sa iya, ano gani? Yuhom ka bala, kag hindi ka magkurisong, hindi na siya sakit, na? Although nga masaklaw siya, pero sa tudtod, amo inang realidad. Ay, ko namin, tayong kapamati, sila Arnie, no? Galing sa imo, Flor de Lisa, sakit, kaya ang imo yung pagpakigrelasyon sa iya bilang abyan sincero. Sakit na mo, dugay-dugay na bika mo nga migahay, may ara na case. Inatudtuon man na. Pero lain lang bala na, ang lang ang case, pero lain ang sitwasyon. Sabi, classmate ka mo since high school, and then nag-college ka mo, same in your course. Na same ila course nga duha. Classmate anay gidya. Pagka mga second semester na sang second year nila in college, nangaluyag ang basketball stars ng school sa iya. Wala ka na dayon? Wala ka na ginsapak? Pero tungod ikaw sincere sa imo pagpakig-abyan sa iya, ginpabayaan mo lang siya. Kaya na-in love siya mo. Pero may feeling of jealousy inside. Kaya nga, ina nga love as a friend, daw ginbaliwala niya, kag tapos daw ginpabayaan ka. Daw mo to be, daw ginpabayaan siya. Ara karon why gani, mag 1 year, gin-break siya, hibi siya. Balik man siya gyapon sa imo, nag-say sorry. Okay. At least importante dira na realize niya. Nga gintalikdan niya, ikaw ginbalikan niya, ikaw bilang abyan, ara kagihapon. Handa nga makig-friend sa iya. Kag ariyo ang imo boyfriend, suggestion lang na. Kay ti crush siya nila Arnie. Ngayo ka man sa iya suggestion, kung ano mayo ninyong himuon para liwat makuha ninyong iya atensyon. Kag mas nami paging nga mag-inupdanay ka mo, kag mangin friend man niya. Mangin friend man sang boyfriend mo si Arnie, mangin friend man ni Arnie ang boyfriend mo. Pero syempre, kinanglan klaro ang tanan, nga nobyo mo siya ya, kag iya, pagpakig-abyan lang, di ba? Okay, amo lang na,
Ay, oo, sakit-sakit lang, natalikdan ka sang imo abyan, pero okay lang, ha? Pero, ang sa imo ya sa pagtanaw, kuya, ginhimo mo lang ang nagakadapat mo, na ti kung hindi siya ya, why tada mahimo, alang-alang tada, dut-dut ka o galingon ta, kung hindi siya, go! Kung basta happy siya, kung sige mo ya, go! Ara ka support sa iya. Basta ikaw, kung magpalapit siya sa imo one of these days, willing ka gihapon. Ari lang ko gihapon para sa imo, La Arnie. No, hindi ba lang Flor de Lisa? Yes, amo lang gini ka simple ang imo sini himuon. Hay. Friends forever? Amo na bala siling hindi may gani yang nag-amiguhay, kisa sobra pa sa mag-utod, di ba la? May ara na iya, tutuod na. Sige. Kung ang mga reactions na kung sa mga palangga, ang mga pamatian tama na ang ilang mga reactions para sa imo inday Flor de Lisa. Alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay nga Panyawan Liniment Oil. Siyempre, Tito Wilma. Ang aton Panyawan Liniment Oil, ang Panyawan manunggal ina sa aton pulong. Yes, amo inang ginhalinan sang liniment oil bilang sabat para sa inyo. Ginaantos nga arthritis kung rayumaman. Produkto ina sang Sed Pharma. Haplas with love. Sa affected area, let's say kung kapoy-kapoy ka man sa imong trabaho, kapin pag ginagamit mo gid balang porsa mo pagpuli sa balay kapoy-kapoy sa ara ang panyawan liniment. Panyawan liniment. Arang anak mo or ara si Mrs. or ara man ang imo sino pa da ang agot mo da bala nga mangkulit nan amo nang pabanyo sa panyawan liniment kay dugang ang kakulit kag ang paghaplas with love sang panyawan liniment ay mabatyagan mo ang kasulhay kag katawhay sa imo bugos nga lawas. Kag hambal pag ini Tita Wilma nami pagid ang panyawan liniment oil sa mga pilas. Pag napilas ka hugasan mo kag patuluan mo madasigid ang pagkuyom kag sa mga katul-katul pagid sa kabataan. Actually ang panyawan liniment oil Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga silinggan di sang isa naton ka nagaupod sa aton sa FB Live sakto gina Tita We bisan hindi ka gwapa kon rich in friend ka sang rich in friend ka sang sagwapa nga wala gid mga friend himuon mo lang i-pray mo siya kay God agud magbalik ang inyo friendship. Good PM Tita We Virgil Pinda ha. Thank you gid na Martin Aliling mayong hapon man kag araman gapod sa aton si Jose Mungcal Torilla. Watching live from Binalbagan, mayong hapon. Maria Ana, bow, with love, gid up. Hi, Tita Wilma Monitor from Sumag. Yes, Miss Jane Candido Hildore. Opo dyan na da si Nanay Pert. Salamat, gid mayong hapon. Baby Badaw Isod, mga good PM po. Salamat, gid sa imo. Tita We, good PM. Monitor gid kami always from Salin Homes. Kagihapon, Tita We, ha? God bless you always. Salamat man sa inyo mandera. Rosalinda Arellano Espadero, mayong hapon man. Kag, Inday Gina Officer Ara man sa. April Joy, Buena Flor, Ara man sila. Salamat gid. Okay. Wala man ta na nagkulang. Pabayin na sa anay. May isega, gaugtas ka gina. Pabayin na pampayin, hindi na natin pagugtasan ang hindi dapat tulugtasan. Homa Lumena, ngayong hapon, Miss Heaven, good afternoon, thank you so much, ha? Okay, monitor lang midi sa Soberano Compound sa Valladolid. Okay, hindi kay Jean Ignacio.
Emmanuel Abrena, may mayugid nga pagpamati. Kay Hover Pistanio, kay Arman Regalado, kay Jeric Rodriguez, Blue Room, aperte nga account name. Inday Blaza, hello. O Judes or Jojo, na Asojits, napabudlayan yung ang mga kadilaan sa inyong mga account name. Gina Gomez Orbita, kay Baby Ronel Anda Asibeto, Ki Yen, Ma'am Nelda Siguansi, hi, hello sa imo dira. May Erlene Meseyas, kay Antonio Beronio, ay kay batchmate, good afternoon. Kay Bilan Salaw, kay Martin Gonzalez, Inday Cory Vidaha, kamusta lang? Kay Dennis Porma, kay Probilino Marquino, Alex Gonzalez, Gigi Alpon, kay Chrisman Gray Balguna, kay Dares Salacerna, thank you, Gid. Novi Valencia, good afternoon. Yes, Novi Valencia Subaldo, good afternoon, Tito We. Pakigwit please akong sister sa NSW, Australia, si Jonah Rose, Winley Ashley, kag mama ko, sa Barangay 6, Rose Valencia, thanks, Gid. Keep safety to we, san o pa kumatawgan, kasap nyo man, kung swerte yun, kung para sa imo, yes, Gid na iya, mangin imo na, pero kabalo man na, ang kamot depende man na mo, di na kay subong palang mabunot nako, kay karong pagbalik mabunot kita sa ngaton sa ni winner, kung sino ang ngaton, probable winner para sa itong sa ni Sap. Relax lang da, mabalik pa si Tita We, ha? Okay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Eton probable winner para sa SAP sa ARB province-wide. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, sinuayhan ang ato na bunutan. Ara na. Oh, hello, good afternoon. Hello, mayong hapon. Hello, bation ka mo. Abaw, ang inyo radyo pahinaya. Kaya ang bungol ni Tita We, karon madugangan, gid. Hello? Hello, ma'am. Good afternoon. Yes, mayong hapon. Good afternoon, gid. Yes, ma'am. Hello? Si Lisa Yes, ma'am. Si Lisa Yes, ma'am. Yes, ma'am. Si Lisa Danong?
Yes, ma'am. Taga diin gani si Ma'am Lisa Danong. Purok Pine Tree, ma'am. Purok Pine Tree, sa diin ng Purok Pine Tree man bata, Bacolod City, din man. Tabunan, ma'am. Sakop na sang bago. Purok Pine Tree, Tabunan, Baguio City. Yes, batian ma'am. ko kay do matingil. Ado madugang ang bungol ni Tita Wilma sang imo radyo. Anong ginapamatian mo da? This is my life, ma'am. Sinong ginapamatian mo da? Si Mamuel Masugaton. Ay, thank you, Ged, na? Kung may magtawag na gani sa imo, mangkuton ka kung anong estasyon sang radyong pamatian mo, anong ihambal mo? Hindi, Liza? Action Radio, ma'am. Salamat, Ged. So, ikaw ang aton sini winner para sa ARB sa... sorry. Naman si Tita Wiman. Sa aton sinisulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Province-wide, ha? Ma'am Lisa? Yes, ma'am. Oo. Yes, Huliton ma'am. mo lang ang pag-text sa remittance center sang imo sini nga tracking number or reference number kag ang pagtawag man sang amon sini nga admin staff, ha? Kung sinong sender, Yes, ma'am. ha? Yes, ma'am. Yes, Okay, ma'am. congratulations. Thank Salamat, Gid. God bless. Halong kamuda. you. Yes, ma'am. Thank you. Likewise. Salamat, Gid. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Yes. Congratulations sa itong sa ni winner, Liza Danong, ha? Sang Purok Pine Tree, Tabunan, Baguio City. Congratulations gid sa imo, Ma'am Lisa, kag madamo gid nga salamat sa imo. Padayon nga pagpamati diri sa Action Radio Bacolod. Yes, padayon man si Tita Wilma sa sininga hapon. Boara. Si Sir Armando Cabiles, good afternoon lang da, sir. Kay Bibi ba daw isod, boara sila. Salamat, gid. Sa siningabahin si Tita Wilma, ano nang i-share tani sa ila? Hindi. May nabasahan si Tita Wilma, lipot lang na siya, na? About sa COVID-19. FYI ni aton, for your information. Informasyon para sa aton mga kalalakinan. Oy, mga lalaki, pamati kamo. Kaya COVID-19, suno sa aton sa aton sininabasahan, makabalaog, may tendency nga mabaog, ha? Ang maka-experience sa COVID-19 ariyo kay ginatunan ina sa karon sa aton mga experts, no? Ginatunan sa aton sa ni mga experts ang possibility nga posible magaresulta sang pagkabaog sang lalaki ang COVID-19. Let's say kung matapikan kamo sina nga virus, matapos nga sa diin nakitaan bala ang mga ebidensya sa lawas mismo sang mga COVID patients nga nagkalamatay. Inmabot sing ganun, malalagid sila nga naapektuhan. Abi ninyo sa nakitaan sa mga experts, naapektuhan gid sang dako ang ang parte sang ila testicles. Tandaan nyo na ay nanuman. Amo nagali. Sa pagtuon sa mga researchers sa University of Miami sa United States, nagpatigayon sila autopsy. Nagpatigayon sila autopsy sa anong gid kabangkay sang mga lalaki nga napatay tungod sa COVID-19. Abi ninyo, tatlo karason ang ila nakitaan. Sang ila naging compare ang testis tissue sang amo nga mga bangkay, tatlo sa mga napatay tungod sa COVID-19 ang nahalitan ang iya testis tissue nga may posibilidad makaapekto sa pag-produce sang iya sinisperm. Isa ina sa nakitaan. Isa man sa pagtuon sa mga Chinese experts ang nakalabot sa conclusion nga ginatake man sa COVID-19 ang immune system sa testicle sang mga lalaki nga amoy nang nagadulot sang tuman nga kasakit nga ilang mabatsyagan na.
Kagang isa pagid kapag tuon sa bangkay sang 12 ka mga lalaki dito sa China nga nagkalamatay sa COVID-19 ang nagresulta sang kaguba or paghalit gid sang ila cellular tissue sa ila mismo testicles. Kung mahalita ng inyo testicles, mabaog gid ya na. Kung mabaog, hindi na kamo, hindi na kamo ka produce baby, di ba? O, kung mabaog, but actually, kung may COVID-19, matapikan ikaw sang virus, no? Ini coronavirus nga ini. Pero inaging kuha lang pala nato na information nga nakakuha sa aton interest nga gali, makabalao gali. Pero ang ginpatigayunan nila sang pagtuon kag ilagin usisa ang mga nadulaan sang kabuhi nga mga lalaki tungod sa COVID-19. Okay? Ina lang yang na-share ni Tita Wea this afternoon para sa inyo. Ha? Kag magluwas man sina sa mga kauturan naton nga nagapangita sang pinakamabaskog kag pinaka-epektibo nga klase sang food supplement syempre. Xantone Plus Gold, aring Xantone Plus Gold kay ina extracted gid ina siya. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sa anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasing pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po.
sa sini nga bahin. Kadto kita sa aton pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Para karon nga adlaw. Oy, Astor gamay yung hapon. Kag kainday Jujian kilantang hipigon kag kay Armando Kabile. Sir Armand, good afternoon. Sa mga nagahulat sa ilang zodiac sign para man sa aton horoscope, unahon nato ang mga zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius amoy ning mga natawo Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21 na mapamatud-an mo nga magama dinalagon ang anuman nga gusto mo himuon karon nga adlaw. Kag mas nga nagabaskog ang palatandaan sang imo presensya para mahatagan mo katumanan ang plano mo. Ang imo abilidad kang mga eksperyensya amo ang pabakod sa imo sa tagsa katika nga imo himuon. Indi kagid magduha-duha. Mga maswati mo nga mga numero 6, 15, 35, 24, 21, kag 14. Tangerine is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, ang mga natao, Disyembre 22, tubto Binero, Justin 9, ay Capricorn, i-appreciate mo ang mga tao. I-appreciate mo mga tao nga nagadayaw sa imo. Kag i-appreciate mo man ang mga tao nga baton ka Manila kung ano ikaw. Tanan man nga grasya maabot sa imo kung baguhon mo ang hindi mo maayo nga kinaiya. Mga maswati mo nga mga numero 5, 8, 35, 31, 45, 20, kag 14. Cinnamon brown is your lucky color sa mga Aquarius. Ang mga Aquarius naman naman ni mga natao Enero 20, tubto Pebrero 18. Baw ang mga Aquarian handa iya nga mag-isahan nun sa ila kabuhi. Pero abin nyo bala, ang kalipayan maangkon mo, mabatyagan mo kung may kaupod ikaw sa pagpangabuhi. Hindi ka magmangin arogante, hindi ka magsagad man kurisong kag magkusmod. Aquarius, mga masuwati mo nga numero 2, 5, 23, 15, 35, kag 43. Sun yellow is your lucky color. Kadto kita sa mga Pisces. Ang mga Pisces, mga natao Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20, kon ano na sa kung ginapangita mo ang tawo nga baton kaniya kung ano ikaw, amo man ang himuon mo sa imo isig ka pareho, di ba? May adating na pangita ngayon ng baton nila kung anong imo gala kinaiya. Yes, pero ikaw dapat mangin open man sa pagbaton kung ano man ang iban ang imo isig ka pareho, di ba? Likaw ka lang Pisces karon nga adlaw sa mga pagkaon nga mga mantikaon. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 15, 23, 29, 36, kag 52. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Aries, ay mga Aries, sa muna yung mga natao, Marso 21, tubtub Abril, Justin 9, no? Hindi, yes, tawe, ho. Marso 21, tubtub Abril, Justin 9. Hindi ka maghimo sang bagay, nga hinulsulan mo sa ulihi, Aries, ha? Kag-ari pagido, kung sino man ang palangga mo dira sa imo kabuhi, nga nagapangayo sa imo pabor, kung masarangan mo pasugti. Mga masuwanti mo naman nga mga numero 7, 15, 35, 14, 48, kag 21. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus naman naman ni mga natao Abril 20, tubtub Mayo 20. Palawigang imo pasensya Taurus, karon nga adlaw. Kay nga kadamo sa mangulit sa imo. Pero kung araw ang mga Taurian dira nga may mga ginabaligya kamo bala or shall we say may mga negosyo kamo makabaligya kamo sang madamo nga item. Pero siguruhon mo nga maayo inang epekto sa ila, ha? Mga masuwandi mo naman nga mga numero Taurus 9, 15, 19, 25, 28, 38, kag 44. Mango orange is your lucky color.
Nabatian na ito ng una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope pero karon nga adlaw relax lang. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipa.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating padayon si Tita Wilma, na padayon kita sa pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Sa mga Gemini, ang mga Gemini amo ining natawo Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, tanan nga cooperative component ninyo maabot gid ina. Kag ang tanan nga mga trabaho mo matapos mo man karon adlaw. Pero Gemini, halungi ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 25, 13, 38, 45, kag 21. Sky blue is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Bisan ano pa kadako sang wish mo, kun nagapati ka nga maangkon mo gid ina, matabo gid ina. Basta opdan mo sang kapisan kag pagpaningwa. Ang balas ang horoscope mo. Padayo na lang ang imo pagpaninguha, Cancer. Pangimaswerte mo naman ng mga numero 6, 12, 18, 21, 24, kag 32. Dollar green is your lucky color. Sa mga Leo naman, mga Leo ni tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, tanan mo man nga ginahandom, maabot mo gid, no? Maangkon mo gid ina. Ina ang dako nga sorpresa sa kabuhi mo. Muna siling bala nga shout for joy ang habal sa imo horoscope, ha, Leo. Mga masuwati mo naman nga mga numero 4, 8, 16, 25, 35, kag 41. Shocking pink is your lucky color. Hi and hello lang daanay kay Leo Bodra nga nagapod sa iton from Jeddah. Leo Bodra all the way from Jeddah. Good afternoon, thank you so much. Abay milay. Kay Emily Lamayo, salamat gid mayo nga pon sa imo. Virgo na kita, Tita Wilma. Ang mga Virgo naman mo ni mga natawo Agosto 23, tubtub Setyembre 23. May sorpresa ikaw nga kwarta nga mabaton karon nga adlaw. Kag amoy na makahatag sa imo kalipay. Kay nga yes. Makabayad ka na sang imo mga kautangan, kag ang madugay nga wala makabayad sa imo sang iya utang, makabayad man sa imo. About amo na nga happy ka ino, Virgo. Maswerte mo nga mga numero 7, 14, 25,
43 kag 51. Ice blue is your lucky color. Ang mga Libra naman, ang mga Libra, Setiembre 24 tubtub Oktubre 23, ba, malipayon ka man. Kagang imo pagka malipayon, amo ina maka-attract sang katumanan sa imo handom. Padayon ang imo, maayo nga balatyagon, bisan nga may gina-eksperyensya ikaw nga kabudlayan sa karon. Mga masuwati mo nga mga numero 12, 24, 25, 33, 41, kag 28. Ruby red is your lucky color. Mga Scorpio, may mga nata Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Pilion mo ang madali para nga mas mangin effective ikaw sa imo himuon. Focus ka lang sa sitwasyon, Scorpio, kay inang makahatag sa imo sang fulfillment sa imo pagkatao. Mga masuwati mo naman nga mga numero 9, 18, 27, 36, kag 44. Emerald green is your lucky color. So, nabatian na ito ng atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Karon niya nga adlaw, Biyernes, Nobyembre 27, tuig 2020. Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Sa sini nga bahinop dianay ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa aton Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Ang pandemic nga aton ginapangatubang sa karon. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Padayon kita sa pagpangamuyo, Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3 at on 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Yes, kay Grace Turicha de la Cruz, good noon Tito Welms, and to all Selena's Angels of Binalbagan. Hi, thank you kid. Kay Leo Bodra again, kay Chinkin Emperado Indico, good PM action Tito Wilma. Salamat gid sa inyo. Sa siningabahin si Tito Wilma magapaalam na sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Pero nga ito na Bible verse for today. Halin sa Matthew chapter 13, verse 1 to 2. The seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke the word, making it unfruitful. I can't say goodbye. Madamo gini salamat sa inyo mga palangga mga tagpalamati. Magpaalam na si Tita Wilma. Salamat buwas na naman. So standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!